Mainit nga balita. Police officer ginrumpag ang banggirahan sang babahi nga pulis nga asawa man sang upod sini nga pulis. Duha ka pulis babae kag lalaki nagapalupok sugalpo sa adlaw sang Valentine's Day. Priso. Nadakpan sang 34 anyos nga pulis korporal nga ginkilala kay Tom ang iya 29 anyos nga asawa nga isa man ka pulis nga ginkilala kay Carla nga nagahulid sang armas kag nagapinalupok sugalpo ang mga ini. Upod sang 28 anyos man nga police officer sang barangay Alihal, Carmen, Davao del Norte kaagahon sang Valentine's Day. Suno kay Tom, nakita sini sa akto nga ginakrang-krang sang iya asawa nga pulis ang armas sang 28 anyos man nga pulis kag nagapaturong sang ila mga kalimutaw sang nagpauli ini sang tintanon matapos ang iya nga duty. Gilayon naman nga nagtawag si Tom sang backup agud dakpon ang iya asawa nga nagaamat-amat dula ang puti sa iya kalimutaw samtang nagapaturong nga nagakrang-krang kag nagapalupok sugalpo upod ang 28 anyos man nga police officer. Priso na ang duha kang nagapangatubang sang kaso nga adultery. Bongga. Amo na ginahambal nga sa iban Happy Valentine's Day sa inyo, Happy Adultery Day. Man, kalatlan ng babae. Kanogon sang pag-eskwela nimo sang pila ka tuig tapos subong ikaw nadakpan, mawadaan sang obra, makuha ang lisensya, mapriso pa. Tikman, miresi. Kaya mo ginahambal nila. Hindi gid makontento sa isa. Amako nimo kahit Valentine's Day. Gain pagubaan ang banggirahan sa iya nga lover boy. Kay para karon sa gabi, rong pagon pagid sang iya nga bana. Hindi gid makontento si Inday iya. Tagduha-duha, maluoy ka sa iban, ipanghatag sa iban damo sang nagakinahanglan. Amo na ginambal, makatol ang badyang. Pero mas makatol ang iya sang bigaon nga may makahanga sa kang